Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo, ging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginangsang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang insuguran sa karon kag sa gihapon sa tuig sang mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton pamalandungan ang 5 ka misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo, among pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Maria Santissima. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala,
nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang infierno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sang kalipay, amo ang pagduaw ni Maria Santissima kay Santa Isabel. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ng imong ngalan, o mabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala,
niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran sa karon kag sa gyapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabaypa. O O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalayo sang infierno. Dalha ang tanan niya makalag sa langit, ilabi na gidyadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay, amo ang pagbunag ki Jesus sa Belen. Amay namon niya yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon sa tuig sang mga katuigan nga tanan kabaypa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalayo sang infierno. Dalha ang tanan niya makalag sa langit, ilabi na gidyadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay, amo ang paghalad ki Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ng imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gyapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang infierno. Dalha ang tanan niya makalag sa langit, ilabi na gidyad tong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo. Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang infierno. Dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gidyad tong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, iluy sang kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw nga ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapanglaba kami sa imo mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabakho kag nagapanangis sa siningduta nga luwaan. Talaig ampo namon, ilingin mo sa amon yan ang imong mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus. Bunga nga santos sang tiyan mo, umaluluyon, umahinuklogon, umatamis Birhen Maria. Iloy nga santos sang Dios, igampo mo kami. Agud mangintakos kami panghatagan sa mga pinanagka ni Kristo nga amon Ginoo kabaypa. O Ginoo maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Kristo maluoy ka sa O amon. Kristo, maluoy ka sa amon. O Ginoo maluoy ka sa O amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. O Dios nga amay sa kalangitan. Maluoy ka sa amon. O Dios nga anak nga manunubos sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. O Dios nga Espiritu Santo. Maluoy ka sa amon. O Santissima Trinidad nga isa lamang ka Dios. Maluoy ka sa amon. Santa Maria, Igampo mo kami. santos nga iloy sang Dios. Igampo mo kami. Iloy ni Kristo. Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Dios nun. Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo. Igampo mo kami. Iloy nga labing putli. Igampo mo kami. Iloy nga birhen. Igampo mo kami. Iloy nga dili masaway. Igampo mo kami. Iloy nga mahigugmaon. Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala. Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho. Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat. Igampo mo kami. Iloy sang mamamawi. Igampo mo kami. Iloy sang simbahan. Igampo mo kami. Birhen nga labing butanan. Igampo mo kami. Birhen nga talahuron. Igampo mo kami. Birhen nga takus bansagon. Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan. Igampo mo kami.
Birhen nga mahinuklugon, igampo mo kami. Birhen nga salaligan, Igampo mo kami. salaming sang katarungan, Igampo mo kami. lingkuran sang kaalam, Igampo mo kami. kabangdanan sang amon kalipay, Igampo mo kami. suludlan nga espirituhanon, Igampo mo kami. suludlan sang kandungganan, Igampo mo kami. suludlan sang debosyon, Igampo mo kami. rosa nga maamyon, Igampo mo kami. tore ni David, Igampo mo kami. tore nga tiposo, Igampo mo kami. balay nga bulawan, Igampo mo kami. arka sang kaligunan, Igampo mo kami. ganhaan sang langit, Igampo mo kami. bituon nga kabugwason, Igampo mo kami. kaayo sa mga masakit, Igampo mo kami. dalangpan sa mga makasasala, Igampo mo kami. manuglipay sa mga nalisdan, Igampo mo kami. mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. reyna sa mga angheles, Igampo mo kami. reyna sa mga patriarkas, Igampo mo kami. reyna sa mga profetas, Igampo mo kami. reyna sa mga apostoles, Igampo mo kami. reyna sa mga martires, Igampo mo kami. reyna sa mga konfesores, Igampo mo kami. reyna sa mga birhenes, Igampo mo kami. reyna sa mga santos nga tanan, Igampo mo kami. reyna nga pinanamkon nga wala pigilabti sang sala nga panublion, Igampo mo kami. reyna nga pinasaka sa langit, Igampo mo kami. reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, Igampo mo kami. reyna sang panimalay, Igampo mo kami. reyna sang paghidait. Igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan, Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. Iloy nga santos sang Dios, igampo mo Igampo mo kami. kami, agud mangintakos kami pangatagan sa mga pinanakgan ni Jesucristo nga amon Ginoo, kabay pa. Pangamuyo, O Dios, kayang imong bugtong nga anak, amo ang nagdangat sa amon sing kaayuhan nga walay katapusan, tungod sang iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagapangamuyo kami sa imo, nga itugot mo sa amon mga nagatahod sini, nga mga misteryo, diri sa santos nga tuod nga rosaryo, nga masunod namon ang iya ginatudlo, kag madangat namon ang iya ginpanagka kabay pa. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen.
Santissima, ang timaan sa Santa Cruz, amoy bawi sa amon kaaway, Ginoo Dios namon, sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Paghinulsol, Ginoo kong Hesukristo, Dios kag tawo nga matuod, magbubuhat kag manunubos ko. Nagatuo ako, nagalaom kag naghigugma sa imo labi sa nga tanan. Nagahinulsol na ako sa bugos na kasing-kasing ko, sang mga sala ko nga tanan, dili bangod sa kahadlok sa kamatayon, dili sa infierno, dili man sa paghinga mo lamang sang langit, kundi kay ikaw ang Dios ko, kag dako nga tuod nga Ginoo, kag kaayo nga takos sigugmaon ko, sing labi sa nga tanan. Busa nagatapat na ako sing malig-on, nga dili na magpakasala liwan, kag nagasalig man ako sa imong dili sarang maisip nga kaluoy, kag sa makagagahom nga pagtabang sang matinlo nga tuod nga iloy mo, kag iloy ko man nga si Maria Santissima, bulak nga matahom kag maamyon sa hardin sang Ginoo, nga patawaron mo ang mga sala ko nga tanan, agud tungod sa kaluoy mo, mahimo ko ang pagigugma kag pag-alagad sa imo, kag sa imo santos nga iloy, sing dayon tubtob sa kamatayon. Amen. Orasyon kag berso sa adlaw nga tanan. O iloy sang Dios nga makagagahom nga tanan, o iloy sang magayon nga gugma, o iloy sang santos nga pagtuo, o iloy sang santos nga paglaom, bisan makasasala kami nga dako, nagapangatubang kami sa imo sa dako nga paghinulsol sang amon mga sala, kag nagapangayo kami sa imo, nga imo kami idangat sa Dios sing grasya kag mga bugay, nga kinahanglanon namon, sa paghimo sing maayo sining mga buluhaton sang imo Flores, sa sining bugos nga bulan sa Mayo. Tinluan kag himpiton mo, o Senyora, ang amon mga kalag, ang amon tagipusoon, ihibalo, buot kag panumduman, kag hatagan mo kami sing grasya, agud tumano namon gihapon sa mainit kapag debosyon, kag sa badagmit nga kabubuton, ang mga buluhaton sang imo Flores sa sining bulan, nga sa dako nga paghigugma, ginahalad namon sa imo. Amen. Dumduma, o Birhen Maria, nga wala gid hidunggi nga bisan sino nga nagdangop sa imo panapang, nangayo sang imo kaluoy, imo siya nga gintalikdan. Sa sini nga pagsalig, nagadangop man ako sa imo, o Birhen nga maluluyon, kag sa nagatangis ang akon mga sala, nangahas ako sa pagkari sa imo halangdon nga atubangan, o iloy sang Dios, dili pagtamaya ang akon mga pag-ampo, hinunoo, pamati kag batuna sila, kabay pa. Venid vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que Madre nuestra es. Venid vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que Madre nuestra es. De nuevo aquí nos tienes, purísima doncella, más que la luna bella, postrados a tus pies. Venid
Dia 17, Debosyon sa mga eskapularyo ni Maria. Ginaamuma kag ginakahamutan man sang mahal nga birhen, kag nagakalipay gayod ang iya buot, kon aton dalon kag isuklob ang Korea, ang Carmen, kag ang eskapularyo niya. Kayang aton pagdala kag pagsuklob sang mga ini, amo ang matuod nga timaan nga kita katapo kag devoto niya. Kag tanda man sang aton paghigugma kag pag-alagad sa iya nga aton iloy. Ang Korea kag ang Carmen hinatag ni Maria Santissima kay Santa Monica, kag suno kay Padre Grasset, ang mahal nga birhen nagtan-ay man sini kay San Simon Estok sa pagsiling. Batunon mo, Simon, ining Carmen, ukon eskapularyo, bilang timaan sang akon kopradya, kag ini mahigugmaan mo subong man sang tanan nga mga Carmelitas. Ang magdala kag magsuklob sini, dili pagsakiton sa kalayo nga walay hingan kung sila mamatay. Nagpakita si Maria Santissima sa Santo Papa nga si Juan Pablo Nagpakita si Maria Santissima sa Santo Papa nga si Juan ika-22 kag nagsugo sa iya nga ibabantala ang eskapularyo sa bugos nga kalibutan. Nagdugang pa sa pagsiling ang mahal nga birhen nga ang sino-man nga magsuot sang Carmen kag magkoprades, pagabawion sila ni Maria Santissima sa purgatorio sa Sabado nga madason sa ila pagkamatay. Apang sa paghiagom sa mga bugay kag sang mga grasya sang Carmen, kinahanglan tumanon ang mga katungdanan sang koprades. Abaw Kristiyano, painu-inuha ang mga kaayuhan kag ang mga kapuslanan gikan sa pag-alagad kag sa pagdala sang Korea, sang Carmen, kag sang eskapularyo ni Maria Santissima. Tinguhaon mo sa dako nga pagkakugi sa pag-angkon kag paghiagom, dili lamang sa mga bugay nga nasambit, kundi sa mga indulhensya man nga ginatugot sang mga Santo Papa. Abaw sa pagkadamo sa mga kahigayunan nga ginatiganan ni Maria Santissima, agud mapuslan mo, agud pahumukon ang imo buot kag ang imo kasing-kasing. Apang abaw sa pagpakatiga mo ugaling, kag ang imo pagkatamad sa paghimulos sining dako nga kahigayunan. Pagmata na Kristiyano, magdiboto kay Maria Santissima nga aton iloy, kag pamalandungon mo ang masunod nga pananglit. Pananglit, didto sa Prussia, may isa ka ulitawo nga nagtakga nga maghatag sing isa ka kalag sa yawa, kag bilang balos, pati gayunon man sang yawa ang kinahanglan sining ulitawo. Gintuman sang ulitawo ang luyag niya kag nagpirma sang dokumento sa pagpamatuod sang iya gintagga sa yawa. Isa ka adlaw, sinugo siya sang yawa nga umambak siya sa bubon. Pinahog pa siya sang yawa nga kung hindi siya magtuman, dalhon siya sa impyerno. Sumaka ang ulitawo sa atagay sang bubon agud maglumpat. Apang tungod sa kahadlok sa kamatayon, humambal siya sa yawa. Kung buot mo nga tumanon ko ang sugo mo, itiklod mo ako, kay nahadlok ako magambak. Gindala kagin kulintas ang ulitawo ang eskapularyo ni Maria Santissima, kag nagkahadlok nga naghambal ang yawa. Kuhaa ang eskapularyo nga imo ginasuklob, kay itikwang ko ikaw. Bangod sa pinamulong sang yawa, nakilala sang ulitawo ang gahom sang eskapularyo ni Maria Santissima, kag ang pagluwas sini sa iya. Gani wala gid niya ibulag ang eskapularyo sa pihak sang pagpamilit sang yawa. Sang ulihi, nalagyo ang yawa nga dako ang kapaslawan. Naghinulsol ang ulitawo sang iya mga sala, nagpasalamat siya sa mahal nga birhen, kag binitay niya sa altar ni Maria Santissima ang dokumento nga iya ginpirmahan sa yawa, agud mahibaluan sa mga tawo
ang gahom sang eskapularyo. Igampo mo kami, o Iloy nga labing maluluyon, agud takos namon higugmaon ang mga bugay kagahom sang imo eskapularyo. Orasyon, o Iloy nga labing matamis, o Maria nga ginasimba kag ginadayaw sang mga langit nun, nagapangamuyo kami sa imo nga imo kami idangat sang imo grasya nga dayon tubtob sa amon kamatayon, agud dayawon ka namon sing waay langan, upod ang imo anak nga si Jesus nga amon Ginoo, o amon Iloy nga mahinuklugon. Amen, Jesus. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Nalipay ang duta, sang silaksang aga, nagsanyang bulak tungod sang kasilak. Kay lagi pakita ang kahagayon nila, kagang kahumot nila, nakapuno sang buta. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Sing subungan siga, ang bulak sa duta, managdayaw sila sa Diyos matagiya. O maligdong nga bulat sa amon kumara, hamut nga sambaga, amon igpagpulungyot. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Ang kadalig nila, amon
nga vida, ang buot kaguna, batuna, Senyora, ang tagdagudta kag ang among pasimba. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Kay pangaunta, ngay mo pamatian, ang among pangalaba, o Pia Maria. Ang Diyos noon mong guya, sa amon ipakita, kagang imong himaya dito sa gloria. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Deniare me laudare te Virgo Sacrata, dame virtutem contra hostes tuos. Oremus, concede misericors Deus, fragilitate nostre presidium, utque sancte, Dei genetrices memoriam agimus, intercessiones eios auxilio a nostres iniquitatibus resurgamus, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang mga bulak, o iloy sang Dios, o iloy ni Jesus, Tabangan mo ako. o iloy nga labing santos, Buligan mo ako. o iloy nga labing himpit, Kaluuyan mo ako. iloy nga labing palaran, Kaluuyan mo ang mga kalag sa purgatorio. o iloy nga labing maayo, Pabaskugon mo ako. o iloy sang santos nga pagtuo, Pabaskugon mo ako. iloy sang santos nga paglaom, Tabangan mo ako sa bugos ko nga kabuhi. iloy nga labing ulay, Buligan mo ako sa oras ng akon kamatayon. o iloy nga wala sing dagta, Bawion mo ako sa mga kalisod. o iloy nga labing dalayawon, Bawion mo ako sa mga kaaway ko. o iloy nga labing talahuron, Simbahon ta ikaw sa o gihapon. iloy sang Diyos non nga grasya, Serbihan ko ikaw sa gihapon. o iloy nga labing hiligugmaon, Higugmaon ta ikaw tubtub sa ikamatay. o iloy namon nga espirituhanon, Bawion mo sa gihapon ang kalag ko. o iloy nga labing maluluyon, Magadebosyon ako sa imo sa gihapon. o iloy nga labing mayuyom, Kaluuyan mo ang kalag ko. o iloy namon nga matamis, Patamison mo ang kalisod ko. iloy nga ginayauban sang mga langit non kag ginakahadlukan sang mga impyernohanon. Tabangi ako. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kananamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay. Inunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sa nga man ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Adios, Reina sa langit, bitoon labing masiga. Adios, di pan nga matamis, sa ngamon tunay nga gugma. Adios, labing kawilihan, sang mga Angeles at santos. Adios, Sinoy, nga nagugman. Adios, adios, adios. Adios, Siloy, nga nagugman. Adios, adios, adios. Adios, kaya mo na ako. Adios, Siloy, mawili sa pagkahintang. Adios sa imo. Adios, adios, Siloy ko. Dili ko ikaw, adios, ikalimtan, O Maria. Adios, kaya mo na ako. Adios, Iloy, mawili sa pagkahintang. Adios sa imo. Adios, adios, Iloy ko. Dili ko ikaw, adios, ikalimtan, O Maria. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon sa inyo tanan. Mayang agaman, Father.